Kaya pamangkot ko sa kaugalingon ko, Mami Flor, kag Kuya Hil, kung diin ako nagkulang. Ginhatag ko man ang tudo-tudo nga pagpalangga kag paghigugma. Siguro nagkulang lang ako tungod hindi ako manggaranon. Ang nagapabakod gid lang sa ako ng akong duha ka mga kabataan. Pero every time mamangkot sa ako ng akong 5 ka tuig nga bata, pa saan o mabalik si mama, daw mapihak ang akong balatsyagon. Sala ko bala Mami Flor nga naghigugma ako sang tudo-tudo. Sala ko bala nga nagsalig ako sa akong asawa. Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napunan sang leksyon, pagtulunan kag inspirasyon. Isay-say kay Kuya Hil magapamati sang imo problema. Sa radyo ipasakop, nakasaysayan mo, iyay drama. Isay-say kay Kuya Hil, may panamyaw na may musika pa. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. Mag-advise sa inyo. Isay-say kay Kuya Hil magapamati sa nimo problema. Padahan ka mo nagapamati diri sa atong palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Tamyawon ta Mami Flor ang mga DJ sang Kuskus Balungos, no? Mga anchorman sang Kuskus Balungos, Mami Flor. Iti sila niyang host kada Sabado, si Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Pasadya gining duha ka tigulang uyat sa microphone la. Gabi na isayis lang nga duha. Di pwede ka da i-request Mami Flor kung anong i-request mo nga mga music da, no? And then si Miss Catherine kag Papa Mel, no, sang Kuskus Balungos. Mabatian sila alas 6 tubtob alas 7 kada Sabado mga kabyanan, no? Always go tantani kadali Mami Flor ining flood control bala. Ining pag dali mo lang ning hulas gotan dito mo ginitagaan totok ang pa-importante mangin daw ko lang kita bala do nangin ara kita bilang galantaw kita sa nagakalatabo sa Pilipinas. Hamakon mo rin banwa nga mga congressman imbes nga ining mga party list mga kabyanan nga sangkot sini mga ka-ES imbes nga ning party list magakuan sa mga pigado ni ano ni nagkaladawit inis lang mga kabyanan, nagkaladala ng mga pangalan nila saging pang mensionar kag pipila pa ka mga congressman mga ka-ES ang nagkala-involve sining pangala sining kontrobersiya nga nagkalatabo regarding sining flood control mga kabyanan. Now Mami Flor kung gintagaan taguro nila bisan 100,000 na malipay na ta Mami Flor kay ipadako tas transmitter ta tani no ipalapad ta sa signal ta tani ay why man mo minilyon Mami Flor ho nga gindala ko ni nga isyo mga kabyanan tungod sa akon lang mismo pag-analisar magaranon tanin ng Pilipinas Mami Flor mo kaso lang nagkalaputo-puto ng Pilipinas Mami Flor tungod sining ginahimo o sining mga tiwali kag waslik poder nga mga kawatan sa gobyerno mga kabyanan masakit pamatian tro amo ni mga waslik kag tiwali mga waslik poder kag kawatan sa gobyerno mga kabyanan. Now tay mambal kang hindi na matuod ang ginahambal na sa mga mune inang ginasugid nila matuod ate pamatod nyo na basta imla dugay-dugay mauntat naman ng isyo
Kadamo sang isyu nagkalapinding sa Pilipinas mo. Kadamo sang isyu nagkalapinding sa Pilipinas, nagalumpat-lumpat sila. Daw wala mihura ni. Nagalumpat-lumpat sila kung ano ang ilang unahon mga kabyanan. Ano ginayan ng matabo din, Ay, tiyan mo na bala, ultimo mga katawhan mga ka-IS, kabalo na, kagkainchindi na, kainchindi na sa lakat sang Pilipinas mga kabyanan. Siling gani da, ako Mami Flor, hindi kita judgmental nga pagkatawo. Kung ano gid man ang kamatuoran, wala man ko gambal ha nang ginapang dawit nga congressman kung tuod din man nga nagkaladala ni sila, kung tuod din man gihimo nila o kung wala. Ang punto lang naton dire nga ang Ginoo kabalaw kagkakita kung sino ang nagasugid sang kamatuoran, no? So mga kabyanan, hindi nyo kami di pagbasulon nga gindala na naman kay bisan diin ka subong mamati ng mga station dala ako kasami sa mga angkorman tuod yun manabi do makasiling ka ginabi nga kinawatay blada sa gobyerno kaya man yung mga DPWH mga kabyanan ini mga city engineer kagining contractor tanay pamalandungan yun ni mga ka-IS ini bilang kayo pang dalan gubo na samantala ang guba nga dalan ginbayaan di wala ginapos di yung dama sakto ti do ano bala na ka kwando ano bala na ka sukwahi mga kabyanan nga tanawon ta ano bala na kasukwahi nga tanawon nga ang guba wala gina kayo kung ang kayo gubon ako ang muna bala din ka na mangita sa Pilipinas lang guro mo amo na mga kabyanan kasadya lang kayo maglantaw ka sa mga anyo subong kung hindi ka magdayaw mga kabyanan kung hindi ka magdayaw sa tutulod doon sa mamuyayaw ka mga kabyanan tungkol sa nagkakalatabo mga kabyanan sining flood control pero anyway kami dire wala gid kami gahambal nga ang ginapanghambal sa mga congressman ang ginapanggdawit ng mga ngalan wala kami gahambal nga matuod ina kag hindi so ang punto lang namon si Lord na bahala ang Ginoo ya mo nakatan-aw nakakita kag nakabasa sa inyo tagsa iya ka mga tagipusoon sige pero kung may mapamatud-an persuagid persuagid no kisa gadoso sa una di ba gadoso ni sa unang may lethal injection mo sining kaso nga plunder bla kaso lang way matunaw kihan kiti damo man to madalahig ang imulay ba si ikaw pa bla maunay di mo masubo banwa sige so mga ka-IS halong kita sa kilat kay ang kilat bala subong lain na gid no kita nyo gaandar ang station perti ka namin isang pamati mo dugay ginpatay kay tungod sang pangilap kita dudla na tatik pila na ka bisis ni ang isa gani ka radio station tos Bacolod Mami Flor na igo man tong ilang kay man ang kilat sa una ano lang gid na sa mga open area lang gid subong Mami Flor masiling kagid nga doga sulod ng kilat mo kay man Mami Flor ang warning gali sa aton basta mangilat hindi ka gid maghalag gamit sang cellphone nga naka-charge no and then ang mga appliances mo panggabuton mo sa plug mga electric fan mo da tas hindi ka sagad uyat metal ang pinaka the best gali kadto kas kwarto mo kaga panago hindi ka mo sagad saya basta ka pangilat dason kun ara ka sa open area dagan kagid sa mga may mga balay to kag magpalanago gid kun gauyat ka mo ispading guna boy gid kay amo na mga kabyanan ang isa ka ginaamag sang kilat mga kabyanan sige ari nang isa ka kuan naton isa ka palamangkotano naton nya aton debatihan Mami Flor debate gid ya siling ni 521 text siya ini sa aton mga ka-IS ni 521 ang puntas niya number sila niya Mami Flor Kuya Hill mayong adlaw gid sa inyong programa Isaysay kay Kuya Hill ang amon bala ning aduta Mami Flor nga ginatindugan sa amon balay hindi ni amon no pero may tanom kami nga mangga
Mami Flor kag Kuya Hill. Ti ang istorya kay ang sanga nakalabot na to sa ila, naglapaw na skudal namon, nakalabot na to sa ila kumamunga gakaladagdag tong mangga to sa ila atop. Nangakig sila Mami Flor kag Kuya Hill, ginpabarangay kami nila. Di paglabot namon sa barangay Mami Flor, ginhambalan Mami Flor nga utdon ko ang mangga. Ti wala ko ginutod. Ang isa kaaga sa to, nakita ko na lang nga na utod na ang sanga sa ila balay Mami Flor. Tigi pa barangay ko sila ti wala ko ya ginpatihan ni Kapitan. Daw sila ang ginapinan Mami Flor. Insakto bala ni Mami Flor kag Kuya Hill. O 521 ang imong problema. Nagtanom siya mangga sa ila balay Mami Flor. Nagtubo, nagdagko kag ang sanga naglapaw tos kudalya, lapaw tos piyak balay. Nagkaladagdag tong bunga, igo sa top, sang topad balay. Daw disturbo ko. Now, okay. So, saway ka mo, way ka mo namatay, gipabarangay ka mo sang topad balay ito. Gambal ang kapitan ninyo nga utdon na lang mangga. Utdon. Wala mo giutod. Pagkaaga nakibot na lang siya kuno ginutod ng ila sa ngatos balay ito sa tupad nila. Now gipabarangay kuno niya ni kay nga giutod ang sanga way naglisensya. Karon ang gwa kuno si kapitan nag-apin to sa tupad nila balay. Tama ni bala kuno Mami Flor, bebe ang imo dabi. Ang akon da sabat sa imo pala mangkutano no. Hindi kay once nga bunga ang mangga, disturbo manggid labi nagid kun oras kagabihon. Correct. Ang bunga magkalahulog na. Siling mo ginpabarangay na ginabarangay kapitan nga amos na wala man nakadapat mananggid nga triman mo ang imo tanom. Para nga kaili ka man gusto nga utlon ang puno, tani gitriman mo ang mga sanga nga hindi na dito disturbo sa kaingod mo. Kay tuod manggid kay sa akon da nakuan ko manggid na mo basta bunga sa mangga. Disturbo manggid sa oras katulogom mo labi nagid kun oras sa gabihon magkalahulog ang mangga. I-shout out anay si Pastor Joby Santillan, naka-hook up na sila sa 106.7 na GSFM Cadiz. Upod nan sa kay Station Manager Regina Lasida. Sige ba sabi? Sige basahin. Mike. Bali ng risatanan kita may katungod para maghisgot sang flood control issues. Tungod kada bakal naton may VAT kita. Kita tanan gabayad tax kag ina nga tax dira ginakuha ang ginapasweldo sang mga politiko nga ara nakapungko sa ila pwesto. Kung ako yung tugda sining nga kwan. Bagay gid man abi 521 bagay gid man nga utdon ining sanga nga ara sa balay niya. Kay man nang atop mabuslot mo nang halaka. Diri gani sa amon may santol kami di nga ginagaidan sa antina namon. Mangmunga ni bogali nagabong. Magabot mo hindi magabot mo. Tuod bala Kuya Hill kay mo man ada bala sa amon. Makibot ka, magabot daw. Hindi, seryoso. Ginpanda man na kamo ginano na kamo, di ba? Ginambalan nga kung magpasensyahanay na lang bala. Dason, ikaw gidya 521, batunon mo ginaya kaya mo gin man ang kamatuuran mo nga basta gani naglapas na sa imuda kag nakadisturbo na to tupad balay mo kuha na ginaya hindi na ginaya maayo di ba Mami Flor? Hindi na ginaya maayo magpasensyahanay na lang amo ginaya ang amo ginaya kakalatabo mga kabyanan kung sabi naton husto kita kay may mga errors man kita amo ginang badyagon ta hindi sa tanan nga oras ara kita sa insakto di ba Mami Flor? Hindi sa tanan nga oras ara kita sa insakto kinanglan nga mangin open man kita kag magbaton sang gina hambal sa aton para sa aton kaayuhan no? Sige isa pagid ka pamangkot alin sa kay 3917 Kuya Hill mangkot lang ko ang akon vlog Kuya Hill nga tiya may nobyo siya Kuya Hill tiyang nobyo yan naman may nobya man kinsugiran ko siya Kuya Hill ako pang nagwa nga malain ako
Kaya ginapaaway ko lang sa kuno. Kag basi naluyag ko kuno sa iya nobyo. Di ano na Kuya Hilman? Anong mayo sinaman? 397. Alam sa kay 397 ha. Ang iya tiya may nobyo. Ang karon kay nobyo sa iya tiya nakita yang may nobya man. Nanuhugid siya tos tiya ya. Pero tayong pangakig siya tiya. Balo ko nung ginapaaway mo ko ba basi ikaw may luyag or sa nobyo ko. Mami Flor, kung ako lang guro, simple lang kung hindi mati, tiya mo, hindi pagpilitan. Iya na iya desisyon. At least nga nakasugid kaya sa iya sa nakita mo lang. At least nangin concern ka bala sa iya. Di tanaw ya karon nga hindi pa among gimo mo. May ina lang last ina lang sa may buot naman na. Kay man nablang kaigsa abi pa lang ginahilabtan mo sa iya gugmada. Bay ina lang na kung basta ang importante singa na mo sa okay wala ko yan naluyag sa imo nobyo nga akong lang concern lang ko sa nagkakaratabo sa imo basta maghibi-ibi ka bla dason hindi mo ko pagbasulo na basta kay nakahambal ako tapos basta nakahambal ako te okay na bla hindi kay base ako pang malain blanan so muna 397 pabayin na si pabayin na si tiya mo may buot naman na at least kung madakpan niya na nga may nobyang nobyo ya marialisar yan na nga sala siya kag insakto ka di ba Mami Flor hindi na kita sa palamangkutan nun Mami Flor halin sa taga barangay Bato tawgon tala ni siya ko no kay Noy sino na sadya niya problema Mami Flor kita mahamot mo kung sa iya problema kita mo ginapalakpakan siya ganyan sila nga sa akon ginshare gini sa akon niya Kuya Hil dal anibla sa imo bula programa Kuya Hil kay man maisaysay ko sa imo tabo sa akon kung ano na nya may asawa na ko Kuya Hil andan kaso lang asawa ko la di nagubrato di nga kung obra ari lang di sus may nakilala ko Kuya Hil nga babae kinapasaka ya ko permisi lablay kon wala to ya bana tinasaka ko ikado na nga obra kinasaka ko Kuya Hil Kuya Hil andan dugay na blang amon nga tabo-tabo ni nga duwa pero why kami asang gugma nga nagapatunga sa amon friends with benefits na niya Kuya Hil andan yung yabi ang balsa ko Kuya Hil nga hindi na siya malipayon siya bana hindi man ko gusto magguba ya pamilya siling ko te untaton tanan niya hindi lang kay kung untaton mo ni sugid ka sa asawa mo dason man ugid man pugos bana ko bahala na dayo ng bahala na ni Batman sa aton sitwasyon Tulog muna sa Mami Flor no karon amo na problema ni Nonoy Mami Flor kung paano siya makahalin sa sininga problema kaya man ginapahog siya sang babae na kung magbiya siya sa babae isugid siya sa babae si asawa kag manugid tong babae sa bana bahala na kuno dayon si Batman daw pa na daw pugosay na daw ko na gini ng ano gintawag siya may exact term ni Mami Flor mo nang ano gani ni man nalipat ko ano gani exact term niya ano bing masuggest ano bing mambal mo na kinunoy Mami Flor man sige padayon be sa iya palamang ko tanon Kuya Hil hindi man sa kuno gusto makasala pero ang ginhimo iya dako pa dapat nga sala amo na gani ang kabalo siya magsulod sina nga problema dapat gintun-an niya man kung paano sa magwas na nga problema kay isa sa ila may pangabuhi tapos why man sila sing may nabatyagan nga isa sa ila friends with benefits friends mo lang kuno pero hindi ko magpatinga kung friends mo lang ginataha mo ang friends mo naton may ara ka man gusto sa iya nga amuhon mo sa sina kinangnan nantras nga wala pa ka mo nadakpan hindi kaya mag-ano kundi kay hindi ka gusto nga makaguba sa pangabuhi sa pareho nimo ikaw ya ang magpalayo sina nga bagay Storyahon mo ng babae nga untaton tanan hindi na ta maglabot sa punto nga magpinahugay patabla
kay man hindi gid man imayo mo. Kay wala man kamo sa relasyon nga duha. Hala lang kamo na nga duha. Oh. Ay. Tiyan mo na no, yung isa sang aton ginano, kay basi bala madakpan bala kamo bala. Sa mata sang Dios nga nakasala na kamo mo. Hindi niya Ginoo ya bulag nga, Kuya Hil yang bulag mga kabyanan. Ang Ginoo hindi na ya, hindi makita kamo na sa ginahimo nyo. Hindi bala Mami Flor. Sakto gigil. Hindi kuya perfecto. Hindi mo na si Mami Flor perfecto. Nga mo lang dire nga mintras temprano unta tani. Unta tunggid lang nila na. Kaya hindi kini mayo. Mamahog tong imong amiga-miga na. Ti karon singgadon mo sa iti karon do you think maangkon mo gyapon ko kon ano kati prangkahon mo sa nga palangga mong asawa mo di ba Mami Flor? Prangkahon mo sa kaga unta to ni kay hindi gini mayo ng inyo gihimo mako mo nga bantayan nyo lang lakat ang bana kag magsaka kas balaya to. Kung naman ang matabo sa imo Noy, kung sa imo na bigin mo sakit niya, di ba Mami Flor? Sometimes gabuhat kita sala. Pero abi naton okay lang. Pero kung i-kwanta bla pamalandungan tabing aton kaugalingon. Kung sa aton abi na ginabuha, nablang nagpakasala ka tapos wala ka nadakban sang imo nga partner, okay ka lang. Samantala kung ang partner mo abi nag-amo sina hindi ba Mami Flor? Masakit-sakit ina banwa. So muna nga ang amo lang advice dire mentras nga matadlong pa na untatan nyo na hindi na magulat nga madakpan ka mo. Tapos nang manami pagkitani kung magpalayo ka mo sa sina nga lugar dire sa barangay ba to damo manuno ya oy man nag-specific kung ano basta sling nga ari lang gid sa di kuno sa bato kalapad man sinisang barangay bato tiyan mo lang na galing basta way man kami kakilala sa imo Noy tiyan mo lang na galing kung nami pagid nga magpalayo ka mo no para malipatan mo ng babae kay sa totoo lang dugay nyo ning amo-amo ni hindi ko magpating hindi ka mo matubuan kag mga duwa mo bala ko yay lang nga katabo subong hindi man ko magpating nga wala sing may nakapanilag da sila nga mga tawo mo nga wala na kaabot sa ila giho nga duwa subong pangadaan niya nga grabe subong niya that is why gani nga kung mahimo untatin nyo na kaysa totoo lang sa dalayo niya nga amo-amo ni ma-develop ka mo sa isa kag isa mahulog niya sa gugma Noy sa ulihi hindi ka nakagwa hindi ka mabudlayan ka na so kung nagapamahog din man siya nagano siya hadlok mo na siya pati ka lang hadlok na yan sige ano mabugbog sarado sa si Abana hadlok mo na siya Noy no? So mula na nga kon naluyag ni siya sa imo kung hindi siya luyag sa imo hindi ka pahugon pero tiyan mo na galing may ara man siya. So masakit-sakit ng gugma. Gugma hindi ginamayo. Untatan nyo na mintras nga way pa ka mo dakpan. Kaya siyempre pangayo ka mo guide sa Ginoo nga patawaron na ka mo sa ginahimo ninyo kay dako na siya nga sala. Aray isa ka buksan ta nga problema Mami Flor. Halin sa kay MM pero lalaki ni siya Mami Flor lalaki siya kag ari sa syudad sang Sagay no si MM nagasiling mayong adlaw Mami Flor kag Kuya Hil Andan tawagan nyo lang ko kay MM nagaedad ako sang 37 anyos may asawa kag duha ang kabataan Mami Flor kag Kuya Hil Andan pamatigi ko sa inyo perming programa halin sang aga pa ni sang isa-isay kay Kuya Hil kag nagabi na lang tubtub nga nagbalik ka mo sang hapon Kuya Hil Andan na-inspired ako magpadala sang akong kasaysayan bisan masakit kuya pero padala ko gini para matagaan ninyo ako sang laygay taga Sagay lang ako Kuya Hil no kag hindi ko ma-mention kundi ang akon nga lugar diri sa syudad sang Sagay pero ga-monitor ako Kuya Hil Andan sa inyo nga pag-programa masakit ining natabo sa akon Mami Flor tungod
Ako, Mami Flor, ang akon nga trabaho, isa lang gid ka remedyo general. Kung ano lang ang makitaan nga trabahoon, basta may sweldo, kag basta legal, ara ko da, Mami Flor, kag Kuya Hil andan. Isa kadlaw naglisensya ang akon asawa nga mag-abroad, Kuya Hil. Tisiling ko sa iya, wala ko sang kwarta nga i-process sa mga papilis niya, Kuya Hil. Kay man kada kita niya sa mga amiga niya nga mag-abot alin sa abroad, doga kahisa siya bala, Kuya. Ti siling ko wala ko kwarta niya, may ara mabulig sa akon. Siling ko, sinong mabulig si mo? Nya may amigo ako nga vlogger. Kakuan kasi ni Madam Flor sang vlogger, na lang uyat nis mga kuan may mga ano na sila. Sige. So mo ning nagbulig sa asawa ni MM, no, mga kabiyanan. Padayon kita. Mami Flor kag Kuya Hil andan ti nagambal siya sa ako nya mabuligan sa kuno sang amigo niya nga vlogger. Pero Kuya Hil andan hasta ganya gusto ko tani panglalahon ng amigo niya nga vlogger, hindi siya magsugot kay kuno busy ko nung amigo nga vlogger, Kuya Hil. Tuod gid man nga nakibot na lang ako mga isa ka bulan, Kuya Hil andan, nakagawad na siya blaya ticket pa Manila. Kay dito na siya kuno ma-interview, Kuya Hil, kaga Mami Flor. No choice, wala ko mahimo, ginpasugtan kong asawa ko. Mami Flor kag Kuya Hil andan, mga pilagid man kaadlaw, sagad siya kontak siya kon ato siya kuno sa Manila. Busy gid siya kuno sang process ang iyang papilis pa abroad, Kuya Hil andan. Tob nga nag-isa ka bulan, nagduha ka bulan, basta nagligad ang mga binulan, Kuya Hil andan kag Mami Flor, wala na gid nakapatimaw ang asawa ko sa akon. Wala, naka-abroad na siya o ato na sa Manila o ato gyapon sa Manila. Way na gid Mami Flor. So sining akon migo kay man gin ubra-ubrahan man ko account, Kuya Hil, Mami Flor. Tag nagtuon-tuon man ko sining wahig-wahig bla. Ining touchscreen nga cellphone, ti may Facebook na ko. Gin-scan kong iasawa, Mami Flor. Sus nagtampad gid sa akon, Mami Flor, kag Kuya Hil ang iya profile nga may upod siya nga lalaki, kag ginaagbayan siya, Mami Flor, kag Kuya Hil andan. Perti ka sakit sa akon ginabatsyag, pero wala ko gin dula ang akon nga pagigugma sa asawa ko, kag wala ko ga duda sa iya. Siling ko base kon amo ning amigo yang vlogger, Kuya Hil, kag Mami Flor. Sang ulihi, kita ko naman yung nag-post naman ngara sila sa isa ka kwarto nga duha lang sila dito kag damatulo na gid ang luha ko, Mami Flor, kag Kuya Hil. Isa ka adlaw nga ginkakibot ko gid, kagin kalipay ko nga nanawag na ang asawa ko sa akon. Siguro nag-request ko friend siya, gin-add friend niya ko, that is why nakatawag siya sa akon. Nag-video call gid siya sa akon, Kuya Hil, kag Mami Flor. Siling niya sa akon, malisin siya sa kuno. Ang nagapatak sa ulo ko nga malisin siya nga ma-abroad na, kay basi arap lang sa Manila, Mami Flor, Kuya Hil. Siling ko ano na mga hayo gali siya, Kuya Hil, kag Mami Flor, sang kahilwayan sa amon relasyon nga duha. Amo gining sadya na mangayo siya kahilwayan kay natabo na siya kuno sa iya amigong vlogger
Kuya Hil kag Mami Flor. Kag ang mga post ko no nga makita ko may kamatuoran ina tanan Mami Flor kag Kuya Hil. Masakit tungod ginapamangkot ko siya kung diin siya hindi siya manugid sa akon basta ara na siya kuno sa mga kamot sa iya amigo nga vlogger kag nagalibin na sila nga duha. Ang lain ang gid Mami Flor tungod sa oras ng kagabihon ba? Sa oras ng kagabihon, mamangkot ang akon mga anak kundi ng ila-iloy. Gihambal ko gyapon nga ato sa abroad. Pero wagin hinalungong mga kabataan ko Mami Flor. Ya may iba na nga lalaki ang akon asawa. Wala na siya, nagapabatsyag na sa amon. Pagkatapos sa dos ang ginkontak ko Mami Flor kag Kuya Hil. Kasakit katama sang akong ginbatsyag, do hindi ko ginmabaton Kuya Hilandan tungod. Maskin amoyad to ang akong asawa, pero palangga ko gid siya katama. Ginbuhat ko gid ang tanan, agud to nga malipay siya. O galing lang siguro may mga babae lang gid, hindi sila kontento sang paghigugma sang ilabana. Tianon man abis ang ilabana tungod pigado man wala man sing insakto nga tinapusan alang-alang man ako mangawat Kuya Hilandan kag Mami Flor ayaw alang-alang mo ko mabaligya droga kay basi madakpan ko mapriso pa ko mawadaan pa hinuon amay ang akon kabataan sakto muna ginhimo ko ginang tanan bisan remedyo general lang pero wala ko man sila ginapagot man Kuya Hilandan kag Mami Flor. Ang pertigid kasakit katama tungod lagi kumamangkot ang akon gamay kundi ang ilang iloy man ang agot namon Mami Flor 5 anyos pa lang mamangkot siya kundi na si mama pa sus daw mapihak ang akong dughan Mami Flor kag Kuya Hil. Paano ko naisugid sa kabataan ko nga bisan ako gani mismo do hindi pa man akon mabaton ang nagakalatabo. Gin-block yan ako sa Facebook. Hindi na ako siya mag-contact. Sa katapusan naman niya pag-istoryahan nga nakig-video call siya sa akon Mami Flor kag Kuya Hil. Sakit katama ang akon ginbatsyag. Every time mag-isahanon ako gatulo lang ang akon nga luha. Kaya naghandom nga ayhan nadumduman niya pa kami. Kaya pamangkot ko sa kaugalingon ko Mami Flor kag Kuya Hil kundiin ako nagkulang. Ginhatag ko man ang tudo-tudo nga pagpalangga kag paghigugma. Ginhatag ko man sa iya ang paghigugma nga daw siguro nagkulang lang ako tungod hindi ako manggaranon. That is why Kuya Hilandan kag Mami Flor kamadumduman ko do nagaka-discourage man ako sa akon kaugalingon. Ang nagapabakod gid lang sa ako ng akon duha ka mga kabataan. Pero every time mamangkot sa ako ng akon 5 ka tuig nga bata pa san o mabalik si mama daw mapihak ang akon balatsyagon. Sala ko bala Mami Flor nga naghigugma ako sang tudo-tudo. Sala ko bala nga nagsalig ako sa akon asawa. Anong buhaton ko Mami Flor kag Kuya Hilandan? Puligin ninyo ako, maluoy ka mo. Ako ang inyo tagpadala kag tagsaysay. sang Sagay City, Mami Flor kag Kuya Hil. Titane, bulig po ning iloy nila sa pag-amo, pag-atag po sustintos kabataan nyo. Pero kung hindi gid man, hindi lang gid pagtudloy nga maglain na. Ang punto lang da naton, nga kumabot man gid ang panahon, nga maintindihan na sang kabataan, at least mamarasmasan nila yan, nga bisan sala ang ila-iloy, pero way na sila mahimo kay iloy gina nila gyapon, no? So way po kung nagambal nga mapuli ka da, ikaw nga asawa, kung nagmasakit ka na, o kung madid ka na, wala man, ang punto lang naton di nga may nagakalatabo. May nagakatabo, ang kadamo sa nagakatabo. Oo. Nga sang buhi pa, sang may palawas, dito hala pangalipay ito kay Tarpulana, kay Tarpulano, pag masakit wala na huya, nagpulis balay.
nagpuli sa balay kag nagpatipan sa pamilya way huya. So mo na bala? Oh, hindi bala Mami Flor? Insakto na. Ini realidad ng inistoryahan no, hindi bala normal do. Okay kadamo nagakatabo na subong. Inablang buhi ka pa, pagsi ka pa. Ala, bisan ultimo dulce, di ka kahatag sa kabataan mo, di ka kapadala. Ano nagmasakit ka na, tagimatayon ka na, puli ka to, ay magkahuya, no? Damo na, nagakatabo na subong. Oo, di ako mambalgi ko lahuya ka eh. Kiti tuod, ginanabi na. Tuod magig na, ano paghatag nila? Tay mambal kabi nga, tay bata, kumuna kuya hila, asawa, kumuna urbana, kumuna ngabi, mahuya ko. Mahuya ka gini. Tigin tinuntuhan mo na sila, dasun pag masakit mo, puli ka tao. Ay, training mo ya. Oh. So, pasensya na kamo kay ari tas programa isa-isa kay Kuya El. Ang kamatuoran ng aton ning istoryahan di kay alang-alang mahambal ko ni oy kanami nga pag-asawa ni. O sige, bato na lang gyapon na bisan ano tabo kay asawa mo. Ay, hindi ko na nami aning advice. Ang akon advice mo ni. Hindi lang pagtudloy ang kabataan mo maglayan sila Eloy. Pero ikaw ang pagbalangga mo na i-focus anay sa kabataan mo kaya estimate ko gagmay pag ini ang isa ni gamay pag ni 5 years old ang isa way takbalo focus ka anay bayda ipakita sa asawa mo nga bisan wala na siya sa inyo poder bilang amay kag bilang bana ipakita sa iya sa imo asawa nga mataguyod mo ang imo kabataan bisan isa ka lang sakto gid amo ang dapat yang himuon ipabatsag sa iya nga hindi hadlang ang iya pagtunto sa imo kundi himuon mo na inspirasyon himuon mo na nga challenge kabuhi mo nga kung paano mo mapadalag ko kag madisiplina kabataan mo bisan wala Eloy anon tama na kung may Eloy sila nga mismong Eloy nila dilisiplinahon man hindi bla Mami Flor sakto oh ikaw naman dalay gay kaya na high blood ko. Oh, lagay da. Ang akon man ya sa imo ning imo mga problema nga mga amo nga bagay. Ka problema gid tuod sa imo. Ang akon nang gid mambal sa imo amo ni ay. Tutukan mo na lang ang kabataan mo kay para nga may kaupod ka. Kung hasta mintras nga tutong tagaan kasing kabuhi nga lawig sa Ginoo, may ara kaya kaupod sa imo panimalay. Pabayin ang asawa mo nga wala sing gugma sa imo nga pamangkot ka kun bala sala ang paghigugma. Hindi sala ang paghigugma. Ang nakasala lang galing sa imo paghigugma kay ang imo gihigugma hindi man pareho ang gugma nga nabatyagan mo sa iya. Lain ang nabatyagan niya sa imo. Kaya amo na ang last ko lang gid nga matugda sa imo problema. Tutukin na lang ang kabataan mo kag ang palabuton sa kabataan mo kung sa time man gid mag-abot ang asawa mo dira na imo na desisyon kun ano kay ang ginhimo ya sa imo hindi gid maayo kag nabatyagan ko gid ang nabatyagan mo subong kay ini lang ikaw nga amay ang naginhimuan sina kadamo nga ginaluiban sang asawa kay hindi pa kontento sa ilabana amo nang ano gibla ang man ang sa pangabuhi naton sa kalibutan duha ka butang nga mabiyaan ang bana o arsawa. Una, pinansyal. Kung ang asawa mo hindi kontento sa income mo nga sa isa kadlaw makakaon mo lang gani mo katatlok bisis hindi magikaw mo nagkamang sa kapigaduhon kung makontento lang kung tani hindi gini siya magamuni kaso lang kay wala siya na kontento no ikaduha basig mayo po ito magdalag rinagamak amo to nga hindi ato mabiyabiyaan pero kung sa ako lang gid bala kuya ako lang gid kay asawa man kuno nga magluib ka pa sa bana mo nga pariho man ang naas lang nga lalaki galing kay kakatabo lang siniguro nga mga asawa nga iba no daw nahikay na si ilabana kag Mami Flor are sadya gining kita nagi istorya mga pariho lalaki pareho lang po sa lalaki to nga ginubdan lalaki man ang correct na pero may mga bana nga nablang daw nagkulang na sa asawa ha wala labot pinansyal nagkulang sa isa kabutang
usually mabatian mo na sa mga babae kay permi nang mabiyaan nga glibog ulo mo nga parehas man na korte nga ibaylo to. Oh, pareho mo na babae nga ibaylo mo na abina. Nga dito kag isa-isa. Kay man. Pwede na ninyo tanay may istoryahan mo. Abi mamambal kabing pwede. Pwede mo. Tani may mga asawa uban nang di pagka daw kinahanglanon mo tayo pagkakwan dosmog na yun wala na pulupa sa kaili bla kahit hindi na ka na sa ginamin ko hindi kinakon ni mahambal on air kaya ba si makwananta ma-parental guidance bla tiyan mo na bla may mga bana nga mahilig ni sila sa amon may mga asawa man niya mo na mahilig man pero man ang akong tanda, okay, yung trabaho ganing unod sa ulo mo. Tikon kapoy ka na Tatay Romualdo, halos ka na magkapanibin gani matur pag abot mas banig tulog ka lang. Kapoy ka na di ba? Oh. So, ama ko mo Rantay City si imang ba asawa guro na tigi himorosgan mo na mga 35 guro mga gradira guro mami Flor. Karon ano blang obras ang vlogger content mga ano ay man pag nagambal nga hapos ng ila trabaho kundi ang punto lang di tinatilawan niya tong pagkigrelasyon tos vlogger dito siguro nagkauyon kay basig kung ano tong naagyan na dito na wala na naagyan niya kay sige baylo yagin si Mami Flor plus pas ang kwarta sige nahatag so leksyon ini sa mga asawa kamo man mga kon sa mga bana kamo man nga mga bana magpala pagwapong-gwapo pod mo oy ha bisan tuod nga nagatrabaho kita o si Sir J. Villegas na gayahom ni mo kakadlaw na si Sir J. bisan tuod nga may trabaho kita kagapoy kita dapat purma man kita may laktan kita abe may ano kita di largo kag magsapatos kaya nakadapoy man tabla maskin paano bla di kay kung ano bo ti kisa singga na bata sa sawa taw pag ano to gasalaramihay ka pa oh di lagmit kis biyaan sang asawa Mami Flor hindi man gulo sa amo na Kuya Hil nga butang nga bagay nga gubon gid ni mo nga asawa ang pangabuhi mo. That is why kay hindi man tanan nga babae amo ning ila ginalagas. Pero may mga babae gid nga amo gini amo gini nila tan-aw nila. Labi na gid kon way gakuan gid sila pangabuhi. Hindi gid sincero ang ila pangabuhi kundi lain-lain pang lain ang gasulod sa ila ulo. Makahimo gid sa amo sina. Dason ning asawa nga way kabalo hindi kabalo magubra kampo bla. Ining asawa nga mahilig sa luho mahilig siya sa mga tanan-tanan na lang kung ano basta may kwarta lang dayon may ano lang dayon punto na mo na so ang galing lang magkahimo kasi hindi maayo diyan mo na ganing ako ng balgina nga natabuan ganyan yung vlogger nga gintagaan niya sa tanan niya nga gusto di ba Tatay Romualdo tanan niya nga gusto ginatag tag hindi na sa kabiya-biya kasi mawadaan siya sang kwarta kagano mo daw gindula yan na ang luyag yan sa kay pero mabot ang panahon nga marealisar ya gini tutuod gina yan ako gapati ko yung ginatawag wala sang nagahinulso lang gauna mo mabot gina ang time nga magbalik na siya mabot ang panahon may kabataan ka mo may kabataan ka mo pero ang masubo lang galing kaya mabatsyag ka bla batsagon mo ginang ambal nga hindi na kong balik sa imo kaya natabo na ko sa amigo kong vlogger tituod gid man maguliay ka mo abi example abi maguliay ka mo ti 10 oras ang kagabihon Mami Flor madumduman mo ning nagakalatabo sa ila di bala masuling nga baw ang asawa ko may nakatandog nga iban masakit ini Mami Flor sakit gid batsagon masakit gini siya katama so muna balik ta sa laygay ni Mami Flor muna na focus ka sa kabataan mo focus ka sa kabataan na
tinguhaan mo ang kabataan mo nga maayo ang imo pagtatap asa maglagko para may kaupod kaya sa imo pangabuhi asa may magpagkatigulang ka. Kinanglan magpakabakod ka. Kag ina ang problema mo inayan na niya. Paminsaro mo lang gidya ang kabataan mo, tutukan mo, hindi ka mag-intraman sang mga silinga muna abi mabuyo-buyo ka kundi ipakita mo gid sa asawa mo na biskan wala ka pagkulang sa kabataan mo. Amo lang gid na ang akon mabulig si imo, budigan mo gid ang kabataan mo kag ang imo kaugalingon budigan man magpakabakod ka. Kag maski na mo nang natabo sa imo kabuhi, ang importante ang kabataan mo ara gid sa imo loyo. Ang Ginoo lang gid sandigantas ni pangamuyo nga mabaton mo sang halog sa imo tagipusoon kag mabuligan kaniya sang imo tag sa iya ka mga kinahanglanon para sa pagpadlagko sang kabataan mo. Okay? So madamo gid niya salamat sa imo pagpadala diri sa aton para tuntunan. Isay-say kay Kuya Hil. Nagahatag kabuhis ang imo mga problema, utang nga wala na bayran. Timbaylo ka sa iban sang imo nubyo o nubya, kabataan ganaga pato sa ginikanan. Bana nga pala hubog kag nagapanakit pa, asawa nga tahor nagagubas ang pamilya. Isay-say kay Kuya Hil magapamati sang imo problema. Sa radyo ipasakop nakasaysayan mo, iyai drama. Isay-say kay Kuya Hil may panamyaw na may musika pa. Kadamos ang mga problema, labi na sa gugma. Sari-sari nga mga istorya, diri mabatian kay Kuya Hil. Andan nga programa, ariman si Lolo Pirto sa Dear Kuya Lo, mag-a-advise sa inyo. Isay-say kay Kuya Hil magapamati sang imo problema. Sa radyo ipasakop nakasaysayan mo, iyai drama. Isay-say kay Kuya Hil may panamyaw na may musika pa. Kadamos ang mga problema, labi na sa gugma. Sari-sari nga mga istorya, diri mabatian kay Kuya Hil. Andan nga programa, ariman si Lolo Pirto sa Dear Kuya Lo, mag-a-advise sa inyo. Isay-say kay Kuya Hil magapamati sang imo problema. Sang imo problema. Sa radyo ipasakop nakasaysayan mo, iyai drama. Isay-say kay Kuya Hil may panamyaw na may musika pa. Kadamos ang mga problema, labi na sa gugma.